sa Good Vibes. Mga 20,000 ka mga turista ang ginapaabot magdagsa sa Sipalay City. Pila sa mga resorts ang fully booked na. May-report si Romeo Subaldo. Duha ka semana antes mag Holy Week, amat-amat na nga nagaka-fully booked ang mga resorts sa Sipalay City. Diri abi makita ang matahom nga mga baybayon nga amo ang ginaamag sa mga turista. Sunod sa kay Mayor Maria Gina Lizares, ang iban sa sini nga mga turista, yara na sa Sipalay isa ka semana antes ang Holy Week. Actually, for Holy Week, we are fully booked. So, I think some of the people here that you see now will eventually stay na for the Holy Week. Sige na. Halin sa Poblacion Beach nga nagapugati ang balas kung maigo sang init sa adlaw. Ang nagaagaw-agaw brown nga balas ang Sugar Beach, ang powdery white nga balas ang Magbalyo, ang mala Chocolate Hills sa dagat nga view sa may tupad lang sang tinagong dagat, kag ang preska nga mga seafood. Pila lamang ini sa mga rason kung nga kada Semana Santa peak season sang turismo sa Sipalay. Sunod sa tourism officer sang Sipalay nga si Jeric Lacson, yara sa 20,000 ang ginapaabot nila nga magadagsa sa syudad sini nga Semana Santa. Gani naka-blue alert ang DRRMO sang syudad. Antes ang Semana Santa, fiesta man. Naka-blue alert na nga daan ang DRRMO bangod man sa kadamo sa mga bisita. Subong ang fiesta naton and after fiesta is Holy Week. So naging continue na lang ang pag-raise ng blue alert up to the Holy Week para at least ang standby ang aton mga safety personnel, ang mga default personnel, ang emergency naton, yung mga services around the clock available para sa mga bisita. Kagang iban sa sini nga mga turista magapabilin sa syudad tubtub na sa kabilugan sang summer. Dugang panilakson, ang iban nga mga turista nga nagaistar sa Sipalay antes ang pandemic, ang liwat nga nagaamat-amat naman balik sa syudad.